Tuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Lunes kita Nobyembre 8 tuig 2021. Ari na kita sa ikawalong nga adlaw sa ika-11 nga bulan karon iya nga tuig mga kaaksyon tuig nga ara gihapon kita sa idalom no sang pag-epekto sining pandemya ang pandemic nga COVID-19. Katawom sang silak sang adlaw no gatagiti aga pa pero kabay pang wala sang pagbag-o karon sa dalagan sa aton panahon ang ITCC basi kung mag-igo kag mga local thunderstorm amo na aton sini nga ginabantayan pero at least karon nga aga ang silak sang adlaw kang kawaan ta mahawan kabay pa mo manikahawan no nga wala lang sang dalagko nga ma-insidente nga nagaluntad o magaluntad sa aton sini palibot. Action ay tay hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kumusta man ang aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, lakip na ang mga nagamonitor nagapamati karon nga aga sa ilang mga transistor radio kag monitor sa salakyan. Diri na kita sa aton pagdulong sa inyo sa pilag ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalagko nga balita nga aton tutukan oy nano ang sarang himuon diri sang EOC may action plus lang himuon mandamo sa mga netizens ang nagpagwa sang ila sini nga pagkabalaka. Matapos nga nagligad nga simana sang weekend gido puwerte kadamo sang kabataan nga nagguluwa upod sa ginikanan nagakadto sa mga mall para maggrocery. Tido kasi kwawi nga siling mo magsulod ang 18 years old sa mga mall ginabawalan sang security guard pero kung rekta dito sa likod maging masulod sa grocery nga ginatugutan ang rason way mabantay sa ilapluyan. Now, ang kabalaka sa publiko nga basi liwat na naman ang nga magtaas ang cases sa Bacolod City. In fact, ang nagwa nga record kahapon, tiyang Bacolod, taas gyapon pero although ara kita sa double digit, pero taas gyapon kita sa bilog nga Region 6. Ambot ko na no diri ang tikang nga himuon sang EOC, may magin report pa butod ni nga may mga nagapuro pa bandarya skilid mismo sang government center da, no? Hindi kita kontra sa mga events and activities katulad sini, especially sa negosyo. Kaintindi kita sa negosyo, pero inablang naligad pangadaan to nagsalang isag pang informasyon, no? Kaya ang alert level 2 galing nga classification, iya lang classification sa DOH Region 6, nga way pa man gali aprobahan sa national, meaning alert level 4 kita gyapon niya unless may advisory coming from national. In other words, ang sundon ta amo ini gyapon no ang mga regulasyon sa idalom sang alert level 4 status nga ginapatuman sang NIATS. Amo na kasimple no kung ano ang mga ginapatuman nga regulasyon sa idalom sang alert level 4 nga status, amo niya dapat gyapon ang sundon di no sa bahin sang Bacolod City. Daw dito sa NCR o dito sa Metro Manila, since ka alert level 2, ang kabataan gani ginalawon to nila mag-upod sakay sa masalakyan ho. Tiamot kumustahon ta diri sa aton ya after gin kakas ni ang plastic barrier sa mga jeepney. Kumusta? Nami naging man income nyo. Nagdamo naging man pasayro. May good news pa nga dala. Bangod buwas nga daw Martes, may ipatuman nga rollback sa presyo sang gatong. Kung may kulo kwarta kada nga pundo, may extra ka, hingagaw nga daan nga magtugong buwas kay basi pabatyag lang ni sa aton kag hatagan lang kita konsiderasyon anay paumpaw porsyon lang bla sang dalagko nga magkumpanya sang langis kag igo kwentahon sunod nga sima nabawion na naman nila liwat sa panibag-o nga increase sa petroleum products. Ano pagid ang mga balita nga aton tutukan no ang herd
immunity target sa probinsya sa Negros Occidental nga malambot sa bulan sang Pebrero masunod nga tuig. Hotline. Bangkay sang duwa ka mga miyembro sang Philippine Army nga nagkalamatay sa engkwentro sa Moises Padilla na dulong na sa ilatag sa ka mga pamilya. Hotline. Kag subong nga aga mayara sang press conference nga patigayunon atob lang mga empleyado, remember kundi lapit si 60 inis lakbilog nga mga empleyado dira sang Bacolod City Water District nga ginpangkaka sa obra bangod kay sa rason nga redundancy o kun nagdulubli na hindi na pwede nga dulublihon ang trabaho da. Na kundi nagligan nga si Manang good news, ginbasura sang Civil Service Commission ang motion for reconsideration na ginfile sa Basiwa Board. Now, ang balita sumong muni. Ti after sad to, daway pa man dinahom-dahom, in fact, ang interview nagligad sa kay Basiwa Board of Director Hardin, silingati way pa man ka-decide ang Basiwa Board kung ano ang masunod nila nga himuon, no, nga legal remedy. With your respect to them, kinamatarong man nila mo kung ano pagid, idalon bala ini, i-elevate pagid sa another venue, no? Ini nga sahi sang issue legal. Pero ginkalipay sa mga empleyado noong desisyon na ginpapanaog sang Civil Service Commission. Pero ang question di mo ni, kung mayara naman sang legal option o kung mayara pa sa masunod nga tikang himuon, ang Basiwa Board of Directors sigurado malawig paniliwat no nga aguniya kag penitensya sa mga Basiwa employees. Tining kakita sinaman in case yakon way kagyapon trabaho, no? Amoning sitwasyon nga porti kapigado, ambot ang mga Basiwa employees subong iban kung nagligad tong interview naton kay Ma'am Lenny, ang iba nangita na lang ideya, no? Nga mangita na isang income, hindi man pwede mo while nga nagahulat ka sang masunod mga kapalaran, magbawala kay mo iya. Nga hindi ka magtrabaho, tiyan ang kurong kaunon mo kay way kasweldo. Kag kun ang isa ka empleyado nga ginkakas sa trabaho dira sa Basiwa, wala na siya, wala ka abi halimbawa, kuano, way ka halimbawa manida, na way ka income, tinano ka karon ba palunoy ka lang sa balay mo da, no? Kung nag-iliwik ang makabataan mo, ano mo na karon? Nan, amo nang pinakamabudlay gid ka masakit sa tanan. Masubo tulukon kung ang imo sini nga miyembro sang pamilya, no? Kabataan mo nagahinibi bangod man way ka kaon o sa regular nga schedule nga 3 times a day. Kano pa pagkaon mo 3 times a day kay way kay income? No, way kay inugbakal. Kamo na gay diyang ibang mga empleyado. And today, schedule may ara sila press conference upod sa ila sini mga abogado. I understand Attorney Cesar Viloria Jr., ara dira si Attorney Ray Gorgonio, Attorney John Manlapao Jr., nga daw mo gini ang nagpaninguha nga mabuligan ang kausa sang taga Basiwa. Isubo-subo man sa part sang mga empleyado, no, nga tias ta subong waay gid sang kuan pa klaro kung anong kapalaran nila in the coming days. Tiyama kon mo na nga dugay ka na imo way kabi trabaho ting iban diya mo na gani nangita na lang ideya nga at least may income, no, kay kun way ka income mano kabi alangan ka manguy-up kag magtanga-tanga, alangan ka magtangla sa langit kag tamod sa duta ka magsilingay. Pasensya gid kabataan ko, way kita mahimo sinipigado gid way trabaho si papa niyo, si mama niyo, timbata hindi niya kaintindi. Bisan po, gun mo aswang gani, pati aswang do ko nun kabataan. Bangod sa gutom. Tikabay pa. Iningad law mas lang talana, gabag patigayon sa press conference, ano ang mga masunod nila nga plano kag tikang sini? No, kay at least, ang kadaragan mo hindi pagidla kumpleto, no, bisan nga ginpaboran na sang Civil Service Commission, ang ila sining kausa, hasta subong kung hindi niya pag-aktuhan pabor sa ila sang
basiwa board of director kay may ara man na sila battery of lawyers da, and no less than the board of director ang ila sini nga presidente, ang chairman, abogado man, di siguradong ginatun-an nila subong kung anong sarang nga mahimo nila mga ka-action. Alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Parte bala sa ginahulat naton nga mga desisyon sa nasyonal, bala iduso gid ang parte sa plano nga paghimo mandatory sa COVID-19 vaccination. Di baloon ta na kung ano ang mangin kaundan sina mga ka-aksyon. No? Kung bala may ara gid man desisyon nga himo on diri ang gobyerno nasyonal, no? Ano ang mga balasihan sini sa aton konstitusyon kag nano ang man gina-consider ni subong mo sang gobyerno ta nga maduso gid, no, para at least malabot bala ang target, no, ang herd immunity sa bilog nga pungsod Pilipinas. Okay, kay Ma'am Lini Espina, ma'am, gatawag kami sa imo na schedule na naton kay Naxon Doors. Basi lang nag-travel siya kay today itong ila sining scheduled press conference nga pati gayunon. Ayos ang Randa Day sa mga ang paglibot sa mga kandidato sa nasyonal, no, halin sa presidente, pagkadto sa kay pagkadto sa senador, gatalabid man sa mga amo nila kung tiyog sa bilog nga pungsod as part na sang ila sini nga pagpakilala kag kampanya. Tinatawon ta kung ano ang malabutan ha kay tilayo-layo pa to. Sa bulan sa Mayo pang eleksyon, pagsugod kampanya malain pa ring trend, no? Kita mo subong ang tanan nga mga politiko kung ginabisitahan balasang mga kapin pagid incumbent national officials, hindi man pwedeng hindi mo yung pag-akomodahon mo, ma-courtesy call karon sa imo, may mag-communicate dira alangan kung ikaw na elect nga opisyal sa banwa kay syudad, mambal kay imo nga ay hindi ka pwede di sir magkadto kay greenan kuya o pulahan kuya, putian kuya o kung ano man nga branding dira pink kuya o hindi niya pwedeng iambal mo kung ikaw isa ka incumbent official kung may ara sang mag-courtesy call sa imo. Pero ang eleksyon normally diri sa Pilipinas, ang kakalanabo, dati pag-abot isang tiyempo, may kinanglan mato dalain kagid mo. Maupod kagid ya kung diin ka man, ang imo sining nga dapat suportahan, timabot gidang tiyempo nga madeklarar ka na, no kay unfair mas nasyonal to, nga mahatag sila ipondo kang mag-support man sa imo kandidatura, nga hindi kaya magdeklarar, no, kung diin ka, mag-aupod. Sabi no, eleksyon, tidamo ng mga ang iba naginapaminsan na sino mahatag sa aton temprano pa. O, sino ayan mahatag sa aton sang kwan sini, sang kaayuhan temprano pa, agod nga may ara na kita gawion. Matyagan kong eleksyon, ang imando mo ning ginakapital nila, siling nila. Eleksyon na. Dili na kita ni makamani sa mga politiko nga budlay ganitan. But at the end of the day, hindi tagig kalimtan nga aton ginahimo ni subong para gini sa kayuhan, sa futuro sa aton nasyon, sa futuro naton tanan, ganito hindi ta pagbaliwalaon, no? Ang ginahimo ta nga pagpatigayon sang pagbuto nga mangin responsable kita. November 8 subong man nga adlaw, no, isa ini sa balantayan ta since nga amo ini ang deadline mo nga gintala na para sa last day sang pag-file sang kwanbla petisyon or opposition sa mga sumiter sang ila sini nga mga application for voters registration. Okay, take note, ang mga nagparehistro to nagligad unless nga matapos na bing process gid, hindi ka pa na kuan mo, hindi ka pa gina-officially nga may ara sang kuan, no? May ara sang automatic balang nga mangin voters ka gilayon or registered voter kay ti may mga proseso like for example kumilek hasta subong niho, ginaulat nila bala may ma-oposisyon sa panawag sa
mga nag-file sang ila sini certificate of candidacy. Hotline. Check na lang na karon sa Comelec kay sa nabilin to mga 8,000 sobra to. Nagligad nga mga sinimana, no? Ang last 15 days nga kadamuon sang mga nagparehistro kapin pagid sa mga mall kag sa University of St. Lazal. Hotline. Karon na, ay balaon ta na sa Commission on Election. Alas 8:18 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Si Ma'am Lenny Espina basiga travel to siya kay sumuntong adlaw ng ila press conference kay actually na set ko na siya kay ina galing kay medyo basi nag layo-layo ning iya ginestaran mo sa Negros Press Clubs na press con, but joining us this morning one of the lawyers nga nagbuligid sa kausa sa mabasiwa employees sa union kung nga ang amuni nakalabot subong nga may desisyon na ang sabahin sa Civil Service Commission pero duway piyagana gyapon daw ang mga board of directors nga pabalikon ng anay sa obra while nga may ara sila sang legal option in the coming days. Joining us this morning is Attorney Cesar Biloria Jr. Attorney, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa imo tanan nga tagsalamate. Congratulations by the way sa inyo ni Attorney Manlapaw kag ni Attorney Ray Gorgonio nga do kamo ginagbulig sa kausa sa mga basiwa employees. Pero sir, I understand why pagid subong tinibok-timok siling sang basiwa board of directors siling nga may mga inadlaw pa man ni nga i-allow sa ila why pa kami kay mo desisyon pero do laban ni sa hindi gislagapon pabalikon sa obra. Amo na galing partner nga kon mabalance ang taga-basiwa board na makabalo ng pumuluyo nga kung sige nila prolong ining agony sa mga empleyado ang affected diri ang mga consumers na aman. The longer it takes, dako ang computation ng pagabayaran sa basiwa sa mga empleyado. Ano yan man magtrabaho dira sa basiwa. Karon, karon ang ila pabayron sini. Ang mga konsumidores, mo sila yaw, kila na nga gina-delay na dinidili nila ang proseso. Pero ang matuod, sinada partner ang gina-avoid natin dira ang effect sa consumers mo. Although naintindihan natin na, pero isa ka dako nga pamangkot. Ano gid ang kabugatan na abi ko kabati kita nga ang basiwa wala na dula kundi nag-intra lang sa joint venture agreement na hindi mo yan pag-ibalik ang empleyado sa basiwa. Kaya ang kamaturan dira ara mandalaya ang basiwa gapon kay exist, no? So amo ina ang mga inakalaw naton amo na ginaedukar naton ang pumuluyo nga dapat manawagan kita sining mga board of directors sini na why ko nakita ang kwandere, no, ang good reason why we want to withhold the reinstatement sa mga employees. Yes. Kaya nakita na lahi na gambal civil service na gambal kabalo man na sila ultimately ang ruling sa Civil Service Commission pagkabasiyan man nagyapon hindi mo na dalon nga torte na do isa ka milyon guro mambal ikaw nga mambal ang civil service kalang balon sa porting sala na hindi ruling. Paano magsala ang ruling sa civil service kay kung ang ginaistorya natin butang bahin sa mga empleyado sa gobyerno wala naman ibang opisina ang ginapangayuan legal opinion kundi ang Civil Service Commission. Kaya rin gin-deny ng inyong motion for reconsideration ay dapat na i-consider nyo. Ang pamangkot dira katapusan partner. Anong ginapulbaan nila magbalik ang empleyado sa basiwa? Ano lang pamangkot? Sige inyo man kung sa istorya pa ni Malay na partner, mga kabataan nyo na ginapalabi nyo pa ang iban kaysa inyong mga kabataan. Kung gusto mong trabaho lang, tawagala. Natawa akong posisyon sa mga gilpang assign trabaho. Iban, meter reading ang ina-assign nyo, janitor, ang trabaho, utility. Sa mga technical dira, ang tawag na subong ang resulta sa trabaho dira sa basiwa framework. Para ang mga empleyado, ng sikintay nibing ng mga eksperto, dira kagamo ng ila trabaho ever since.
kung nakakulangan ka yung management, polisiya, pagpalakad dahil, iatag na sa ibang nga ngayon, hindi allow partner na tawag ka nga pamulitikahan pa ang decision ng Civil Service Commission. Pero ano ang dapat timuon sini sa mga employees nung after the denial sa motion for reconsideration, ipamilit sa mga empleyado sir nga dapat mabalik sila matrabaho sila? Correct. Kaya number one, never nga nag-see sila as employee, diba? Ariyo, common sense na ni ako empleyado, abi ako sa isa trabahuan. Ano ka pati ako yan, trabahante ako dira. Hindi ako na wala ka na dito obra. Sige na pala civil service sa to avoid to from the very start ang pag-terminate sa employees. It is as if mawala ako yan na terminate. Sa empleyado ko yung gyapon sa dasiwa. In fact, I still have my IDs, gyapon ang pagka-empleyado ko. Wala man ko dira intay matutuo na dira partner no. Sa realidad naman may palabot sa pumuluyo. Hindi clear na sila redundant, hindi sa lulubra, pero hindi mo redundant, kinakas mo sila, tapos isulan mo man. Okay. Sino katikwa la partner. Anyway, si remediation employee nga ipilit, kinayan nila dapat ibalik sila dira. Kaya mo nangambal sa civil service. And siguro, mapuan na nila karon even ang mga legal team is also thinking i-manifest na sa Civil Service Commission na i-enforce ang reinstatement. So ina mang in part sa press conference karon na ngahimo unin ninyo. Yes. I think abo ina ang ibat-bat karon man ni Atty. Regor Gomyo. At sa ibang dara nga mga parties. Si Nang Lenny karon na bat-bat pa na sa mga pag-aimo nga matikan sa mga empleyado. Yes. Ang isa pagidiri ang sigurado lang yung attorney ang nabalaan ko nga sa after November 13 ang kapalaran niya sang mga empleyado do ay pa sigurado pero ang VAT ya after November 13 kuno ipatuman gid nila do mo niyang sigurado. Amo nang masakit nga dapat may balaan sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga ang pagsulod sa joint venture agreement may upod ini nga burden sa consumers. Kaya rin ang VAT, ari ng value added tax na wala na sa una gina-shelter sa mga empleyado sa Bacolod City Water District. Karon kaya operate na karon ang pribado. Tinatawag na pala, so hindi na indirect tax na sa tawag. No? Hindi na direct tax ginapasa sa consumers, kundi ginasukot ina sa mga private na operators. Ang value added tax, kahit ipasa na nila, ipass on nila sa mga consumers. Di ko din imagine, mangutang ka na ni Action Art. Mangutang ka na ni ka interest 70%, di ba bugat? Kaya yan ang 12%. Ano kasakit nila? May tani ko ng servisyo nila kalamit namin man mambal ka matiahayan di man na siya nga tagaan ka na siya nga paguligpid. Okay. So, ipasa mo gulpi sa konsumidores. Tingnan mo na ang kamaturan. No? Ano po ba ipasar? Kaya nga aman, ang imposition ng value added tax is a law. Mahina. Rason na nila na hindi kami kabalibad sila yun eh. At sa bata consumers na kinasulod ka mo sa joint venture na pagalo ka mo galing na may additional burden sa mga consumers. Amo na dapat nga edukan natin sa pumuluyo Action Art. Makon mo na nauna pa ang pag-implementar pagpatuman sa VAT sang sa improvement sang ila sa serbisyo nga nagnami-nami matani lang tubod ka tubig gaw. Kaya mo na sa Action Art ka pala sa restaurant ka pungkot ka kaya chanay bago ka mag-order. Kaya chanay bago ka mag-order. So ka sikwawi ina. Kaya ang latao mo na ang bottom line is wala na ginuwi. Kaya kung sincero ini sa public service, mas palubiyon mo kung ano makapamagaan, makapamaayon sa consumers. Hindi ina nga pawala ka lang yan nga okay lang na. In total pasa ka managyapon sa consumidores. But I think nagpapati akong pumuluyo sa Bacolod, no? Matamat na nga alam. Damat na nga alam. And they are siguro recognizing the fact nga
medyo na pandi sila nalan city ang pumuluyo dali Aha. sa mga dealing partner. Sige, so dugangan ta na karon siya sa inyo press conference kay sigurado iday-day na karon ni Attorney Ray upod man sa imo kag ni Attorney John Manlapaw Jr. nga magabulig man sa Taga-Amlig Tubig kag Basiwa Employees Union nga ma-discuss ini. Thank you, yes, mugina, mga pumuluyo, magbantay ka mo karon sa press conference, makabalo ka mo sa day-to-day. Kaya hindi mo siya lang problema ng empleyado, problema nitong bilog na Bacolod City. So, siya pakigbahin ka mo sinino, hindi nyo pagpaminsaron nga tinapad sa pagpaedukar sa inyo, kundi para initanan sa inyo. So, ayun, ang Bacolod doon magbugtaw na, no? Pakigbahin sining pakigbato sa Basiwa. Sa luwat, pag-partner, mabuhay ka, mabuhay mga programa, kaya ngayong aga katanan nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Salamat gid halong gid permi Attorney. Good morning. Thank you. Attorney Cesar Viloria Jr. isa sa mga nagbulig sa kausa dira sa mga Basiwa Employees Union. Amo lang niya ang klaro subong, no? Ang klaro lang niya subong nga number 1, daway gid niya plano pa nga pabalikon sila sa obra, no? Resulta sang joint venture agreement. Number 2, wala pa ya sigurado kung ano ang ila manging kapalaran, kagway pa man nagpabutyag sa desisyon, but I am very, very confident to say nga hindi niya dali lang mag-give up ang mga Basiwa, ang mga board of directors na mangita pa ni sila ya sang option or other legal remedy nga mahimo nila no nga madala niliwat maapil iniliwat ka madala sa other venue agod nga ti panindugan nila yang ila sini nga ginsite nagligad to nga redundant na nagdulubli na ning obra sing iba na nila kinanglanon. Ang isa lang niya nga sigurado subong pag-abot o pagkatapos ng November 13 preparar kita bangod dogang nga balayran sa tubig ang aton bangon kag abagahon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang luliagan sa manager, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give
credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sino siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Action Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Action Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activity. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyong palatuntunan aksyon na hotline. May agad dira galia sa kay Rosalie Vistar, amo man kay Carlos Luna Mahinay, kay Christine Minies Villalubos, gamonitor man. Ara man si Alin Louis Himotia dira sa Linawon sa Kawayan, ang pamilya Hidlayan. Gamonitor man always, salamat gida. Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Bro, kano Oreta, kamusta Moises Padillada? No, kag ang mga paryente tadra. Edward Tahunes, may aga lang sir. Haraman si Rochelle Polincio Susana, gamonitor sa Barangay Pandanon DSB. Thank you gida. Noel Zambales pare. May aga dira si Bebot Jedel Buning Marge kag Choy Rizal. Dira na sila sa Fiesta Home Subdivision sa Barangay Sumag. Ana Sinoro, thank you. Araman si Julian Lantor, Lina Balugo, may ara pa waluho, i-check lang ng mga ngalan nila karon. Si Cathy Ver Araman, kag si MGS Candido Hildori, Bibs Navarro Ortalis, Morning Tamiya Family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat kina sa taga Barangay 7 nga naga monitor. Sa taga Talisay kag sila dira, kumusta kamo? No may agaman sa inyo. Aksyon Hotline. Alas 8:45 na, si Noy Erwin Di Catoria Gonzales naging agawman monitor man sa kuno. Salamat gid Noy. Nawari ho, i-check ko bala kay City Adm ang ingagawon lang si Action Dorsky, okay na siya. Kay nagligad nga si Mana nga weekend law, damo gali mga kabataan sa observation, social media, may maging padalagan ni sa akon di sa Messenger. Nga kabataan nagaulupod na sa ginikanan kadto sa grocery stores, especially sa mga mall. Kaya nga rason perming nga way sa mabantay sa bata nila, dalon anay na magsulod. Tingin na allow man, with the consideration nga ti alangan mo na to ang bata nga gamay paibilin sa gwardya sa sagwa, no? Alangan nga gwardya daya mabantay karon kundi hindi na nasa gwardya da sa mall o kun sa grocery, gwardya ka bata na naangguan niya. Pero damo ang nagakwan, damo ang mga reaksyon kay singla na no ini pwede na dibla ining sitwasyon. Ito tawag lang kay nag-okay na siya gat text na kami i-check na lang sa iya kung ano ang status kag sitwasyon diri sang city, no? Nano gid exactly kay tinagligad to, may mga confusion, no? Kay ti kabalo ka naman ang kalabanan subong because of the social media, dasig lang maka-access even in mainstream media sa Manila ang publiko. Actually disig-dasig subong ya mo ang nagaguluwa nga mga information malabot sa common tao dayon kay because of the advent sang kwan bala sang technology, nagahadol sila kuno, nagahadol pa siya sa EOC, nagkuan siya maalang-alang sa kuno kay nag-umpisa ng hadol nila si Vice na lang niyog. Ang SM gido may ari gat sa kun yung SM gidamo gid ginastroller pa. Nano ini karon man kun hinali ni mag tinaas naman ang cases, puwira palayo lang. Man may mga nasyon gani nga nag-relax sila mo sang mga ginapatuman nga mga regulasyon. Ti bangod nga may Delta variant sang COVID-19, may mga nasyon nga nagtaas na naman liwat, nag-spike na naman liwat ang number
of cases. Di kabudlay ni karon kon maghatag kita kumpiyansa nga nagalaom gani kita kuntani nga mag single digit na lang ang cases mo sa bilog nga Region 6, no? Parang at least magtulutawhay man kita kay kung mag-amo ni kita gihapon balik-balik bala nga problema nga kung magtaas istriktuhon naton ang pulisiya mag nubo-nubo jutay halugan na naman liwat ti mayo kuntani nga inang ibutang gid sa husto nga perspektibo because at the end of the day kita yung mga ordinaryong pumuluyo mo mapiktuhan siniho. Nakita ko gani sa iban nga mga jeepney di PUJ may mga nabilin pa gani nga mga jeepneys nga way pa nagkakas gyapon sang ila sini nga mga plastic barrier sa salakyan. Diba si iban nga mga driver gusto man nila man paano mo tuod sa wayon nakaroon ng iban nga mag-insister nga masakay si imo biman kung may mga pasahero nga bisan ka ginutok na. Although nga bisan ang DOTR nag-admiter siling yan di way man na medical study mo nga may ara gid sang kuandira no matabo nga medical study nga nagapakita nga ang plastic barrier makabulig gid depensa at least hindi ka madali-dali asikan kalaway gitupad mo da no. Pero actually, kung may ara sa face mask man lang, husto nga pagbutang mla, duway man delikado mo. Tapos, open man niya ang mga jeepney, ang mga PUJs, open man niya mo. Tiyan mo na, galing kay silingko, basi bala naman nga magtaas, kag ang DOTR naman, para may at least may pakita, sila nga nag-aobra, kag inali naman karon magambal sila nga, ay dali lang, nagtaas naman ng kaso, tapos hindi balik na lang ang plastic barrier. Amo na nga siling ko, dapat kung mag-decide gani sang isa ka regulasyon nga ipatuman, kinanglan konsultahon taman galing kay amo ni during the pandemic, bala kung kaisa, may mga desisyon nga papanaog sa DOTR, sa mga national, ngang ila tuyo, gilayon nga mauntat mo, kapin pagid ang kaso sang linat na naiti. Can you imagine, bisan diri sa aton sa Bacolod, naligad to yung mga binulan, kundi kumpiyansa na kita, kay di kakita bala, sa bilog nga Region 6, yung una, kita yung naga-zero, kita yung pinakamanubo, di sino bala ma-expect nga, subong nagbaliskad ang paya, kita ato niya subong among naga-problema nga perti kadamo sang kaso tadi, di ba? Double digit lang siya, husto na, no? Double digit. Pero kung mga regulasyon, kung tanan nga mga ideya, mambal ka magani nga ting Negros ang Bacolod City dito. Permi lang man kita gapadayaw man kita ganis Bacolod, nga may ara kita pinakadamo nga nabakunahan. Subong sa mga kabataan, kung sige-sige, damo pro, ang mga nabakunahan na naman sa mga mall, no? Sige gihapon ang vaccination. In fact, nagapanguna kita gani mo siling sang IOC. Kundi mayad, no? Nga at least mag-amo ning sitwasyon, sige-sige kita. Ting Negros Occidental, siling ni Gov Lacson ang target namon by February next year 2022 malabot na ang herd immunity, no? Kay din kakita sila nga ang hambal sang Panguluhan Nasyonal siling ini mga LGU bala nga pagutpot ang ilay ang output, no? Ang ila sining nga vaccination drive do kahina ti papanaugan sang sanksyon. No, ti kabay pa nga why lang sa mga mayors na naman liwat sa mga LGU nga papanaugan sang DILG sang sanksyon. Kabay pa nga bastante ang aton siyang una tong inakulang ang vaccine. Primero gid bala nga sitwasyon dis Negros sa Bacolod. Gapinalong baanay kita mo sa mga mall sing una kapin patong timpo nga nagabot ang Johnson & Johnson. Makita mo nga ang tao nga nagalinya sa mall kadadlaw,
Mambal ka buwari man imo ya san o pa matapos ning linyana nga politika mo. Kapin ang hakig pang hindi malabutan subong ilain, no? Kapin pa nagligad to. Makabati nga nga Sinovac ang i-injection, aga atras daw. Tisiling sa isa sa mga nakita ko kung nagpalabot sa aton, di niya ginapasulod ang mga babies and toddlers no, sa isa ka mall kuno ho, gin take advantage sa ang pediatric vaccination. Posible iban nga parents da magsulod lamambal man nga sila nga mapabakuna kami. Oh. Kabin pa kon 12 to 17 years old, di kun ikaw security guard, karon langan mo na punggan, no kay nagambal nga mapabaksin. Pertino, may mga style man ni mga parents kung kaisa mo. Lain kay ti tuod nga ang ila tuyo o pag-alibayda, ang isa ka imposible, gidi kung wala gani ka pabaksin ng parents. Ang kabataan, most likely, hindi man na nila pagpabakunahan. May kabay pa, no, nga ini malabot na to, no, malabot sa province, ang target niya, nga herd immunity comes February of 2022. Na, amo na ang pinaka-the best da, kung may ara na sang madamo nga porsyento, kabalo kang herd immunity, tikinanglan taas ang mapakuan, no, ang mapabakuna. Pero kung hina gyapon ang mapabakuna, ay mo nang pinakamabudlay gid. No, kay base magkala-expire na lang ang mga bakuna nga nagaalabot diri sa aton nga daan sa Bacolod kundi maging bakal nga AstraZeneca. Ang AstraZeneca sige-sige ni ang pag-roll out. Subong ang mga medical workers, may mga strategy ginahimo ang city mo. Ang iba nagakadto sa mga purok na o naligad to nga simana, nagkadto gani sila dara sa may Banago. Ang mga kapitan among kapaninguha nga buligan ini sila nga plastar sa isa ka lugar nga dara ibakunahan. Na kundi nami no nakita ta nga at least kapaninguha kay siling ko basi mga kapitan naman at the end of the day mabasulan bla mga kapitan may gobras ang trabaho nila, homework nila. Pero dapat initanan at the end of the day siling ko ang COVID ni nga daw ginatakan na kita ganit dapat kadadlaw ni udo madula na ni tani nga tupiko ang COVID ti galing subong amo ni nga nagapugong sa pagbalik tas normal bla. Sa pagbalik ta sa normal nga sitwasyon nga sang una to ang iba ni kabalugi ko kay hindi kita mong iban nga kabataan bisan bata ko ni sa balaya gusto naging magwa gusto naging maglagaw-lagaw tigaling amo na bla kung ikaw parent kay hindi ka gusto nga bata mo mabutang sa risgo mas pakamayuhon mo nga magtiner lang anay sa balay mo sang si expose mo nga way pa mabakunahan kapin pa hindi pa man pwede mabakunahan ka way pa man kalapot 12 years old ti kundi mas delikado na gid. Sige, kay Helen Iscosareta, good morning. Milili Oligo from Vanessa Star, Mayo. No, siling niya, si Jinky Dalagdon, Yvonne Boyster, Miraline Tibag, Raymar Suato Imperial, Lily King, kag Noel Amar, Alex Montesa, monitor man si Lani Abilay, Arsley Tan, Angelica Norbe, Anne-Marie King, Albert Salimbot, Joey Voluntate, gamonitor man. That will be a trial and error method supposedly. TUI gin-allowed na sang DOH nga pwede na mga bata kasulod sa mall. Hindi mo ni matabog ang virus ya. This should be studied first. Tani isang IATF kag sang city government. Halong lang da gyapon. Ikaw man bro, halong gid Thank you gid no kinahanglan di tani pabayan no kay kabudlay gid. Siringya para kon mag-complaint ang balon sang mall nga na pabaksin pati babies ang 12 below gasulod pabaksin. Grabe ba? Anyway, tiya muna no i-check ko lang kay si City Ademang sumong sige panghadol ligayo siya later na lang. For interview. I-check ko na kung anong paglantaw sinisang isa man sa mga committee nga nag-auyat sa vaccination center sang syudad. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Inisito Novero. Councilor, how are you? Good morning.
Good morning, Action Art, sa inyo, below the management and staff, sa aton mga palanggang tagpalamati, may aga sa inyo tanan. May nga, gagid, bahus ang nagligad nga si Manam, lasang weekend, gid especially, damo-damo pala nagpinanawag kang nagpadala sa akong mensahe. Sila, sir, ano iniman, nga kadamo-damo na sa makabataan nga ginadala sa parents sa mall. Ang iban below 12 years old, pamantindi man pwedeng rason nga mapavaccine, ginaupod magkadto sa grocery stores. Ambot nakalabot mo si mo ning mga reklamo sang netizen? That is correct. That nakalabot na sa amon, kagyan discuss na sa amon chat group sa EOC. Kagyan palabot naman na sa management sa SCM. And bisan last night nga nakahimo naman commitment kag information sa amon si Mr. George Argelin, ang manager sa SM, again, relay nga na ang concern sa ilang mga gwardiya. Okay. And therefore, it is expected na something affirmative can be done and will be done by SM management sa sining nga reklamo. Kaya na nga reklamo, upuan na siya, balidon ang reklamo. Because sa idalam sa aton alert level, hindi nga mga pangidaron sa kabataan, hindi pa dapat pagwaon, pagpapalagawon. So nga aton mga ginikanan, hingin naton palihog responsible enough. Kay kamo man mismo sina nag-expose sa katalagman sa ninyo mga kabataan ng mga minoridad. Gani man. Kag ang iban diri hindi man ba rason kay ang parents sabing ginahambal permi sa gwardiya wa ay sambilinan sa balay kinahanglan na mag pambalaklon pero do ka risgo gid gyapon kaunselora. Kaya naman na kaya mo na ang rules sa mangita sila idea nga makakuha sila mamakal sa kinanglanon pag ang ila kabataan pabilin lang sa ila balay nga may nag-atipan o kung may nagkatantay. Sa aton kultura daw hindi na siguro malayo pag hindi na mabubutay. Kaya kung ang mga ginikanan may kapasidad maglagaw, kapasidad mamakal, in other words, may kapasidad na sila kag may panimalay na nabilin na pwede makabantay sa ilang mga minoridad nga kabataan. Kag may mga minoridad nga kabataan nga pwede man mabilin sa balay nga kayang-kaya man nila sa hindi magsagi palayo pag magdugay ang pagwa sa ginikanan sa ila balay. Basta ang importante tani ang kooperasyon sa aton mga ginikanan sa aton health protocol kay ini tanan nga regulasyon para manis ila kayuhan para sa aton tanan kayuhan. Kung kita man nag-violate yan kita man ang biktima. So instead becoming beneficiary of our policies, we become victims of the violations. Okay. So in a way, matapos ang commitment ng SM, at least kabay pang within siling adlaw, no, kag in the coming days, ipatuman kag sundon ginila na ang ilang commitment kag ginimo sa city. Kabay pa, anyway, nagasulod man tada, i-monitor man nato na Action Art and kamo man mismo ayoon namon kay you are actually our indispensable partners sa panghimanwa. So, ayoon man namon kung makabulig kamo sa monitor. Yes, sir. Yes, sir. Sa inyo nang pamaagi sa inyo radio broadcast, madala ining informasyon kag concern. So, hindi lang sa SM, no? Sa ibang mga mall, dapat ang mga ipatuman, mga grocery department, or department stores, nga ginasudlan pag iban, dapat amo na gilang ni tanan para kuan siya, uniform. Oo, in fact, sa isa ka text nga ni Samon Chat Group ni Dr. Pornan, pag sulod gani isang isa to kaginikanan nga dalayang isa minordidad nga bata sa ido pharmacy balato kung isa ka departamento da. Wala gin pasulod sang gwardiya sang sinang section ang ilang nga bata. So that means nga may Kwandoro, may Aralax City sa main entrance sa SM sa mga gwardiya nga nagpasulod sa mga guests sa malls. Kapin ba kung 12 to 17 years old, pwede mo na yung balas ang parents, nga pabakunahan ko na
Gani mo man. Di ko ikaw, gwadyala mo pong gano'n doon, mapapakuna. Kung di pasudlon mo, kay malinya to sa vaccination, di mo yung pagpasudlon. Oo. Plus, Kanya-kanya. oo, ambot na kasulod man sa inyo, da, nga may mga, kuno, may mga banda-banda na nagatukar, especially da sa palibot sa kilid ng NGC. Wala ko da kalagaw mga kagabihon. So wala ko kay balo kung tuod na. Pag-check na to, kaya ipa-check. Okay. So anyway, at least naaksyonan gilayon no sang city kag take note nga alert level 4 kita gyapon kinagligad to ang ginpagwa to yung alert level 2 only the classification kag evaluation sang DOH 6 pero YPS sa ITF latest subong most probably basi 14 pa na after 14. Yeah, most likely ang appeal ni Mayor Bing aktuhan nila. No, we are hopeful na mangin madasig ang pag-akto sang National IATF sa pangapay ni Mayor Bing. Kaya ang request ni Mayor Bing base man na sa aton current nga status at sa mga incidents sang positive cases. In other words, may mga justifiable reasons ang gin-request ni Mayor Bing. I mean, kita sa alert level 2. So galing base ini nga mga datos sa Action Art, wala pa nakalabot bala sa National IATF because I perceive na may mga delay sa transmission sang aton mga data sa local to the regional and to the national levels. Kaya ang National IATF nag-ihulag kung nag-decision man lang sila based on the data nga mas slicker sa ila at the time they make their decision. Correct. So kung kaisa, pangutilatado ang pag-relay sang data favorable sa aton, ang resulta nga ang decision sang IATF becomes unfavorable sa aton current situation. Amo na ang rason nga ang nagahatag gilayon appeal gilayon si Mayor Bing sa IATF based on our current status. Sige. Wala to ina councilor subong ang vaccination drive daw damo naman kita schedule no sa mga naguluwa o ginpagawa sa PIO lately. Sige nga aton bakuna. We have sufficient doses of vaccine sa aton mga pumuluyo. And anywhere we go, gina-announce namon kaya gina-encourage ang aton mga pumuluyo. Kung nagligat, for example, nakasugilanon ko dito sa mga grupo sang taga Puroksigay, sing airport, kibotid ko Action Art. Namangkot ko kung sino ang nagpabakuna, kajutay lang. Namangkot ko kung sino ang wala pagkababakuna, kadamo. Kasi ang gina-encourage ko daw malagana ang ina response. Posible, walang sila mga educational information. So ginahinyo ko ang mga barangay officials naton kapag mahimo, sige-sigihon nila ang ila programa to inform and educate our people. Kaya sila na ang may direct contact sa ila pumuluyo sa barangay. Sila na ang may nga direkta kag conveniente mahapos na pamaaging nga malapot nila ang ila ka barangay. So please, aton mga barangay officials, continue your work and your function of informing and educating our people. Ada barangay. Okay. So hopefully makuha na ni matapos ang itani nga problema, malabot na lang herd immunity ta. Ang province favoring target nila diri sa inyo sa discussion sa upo dira sa EOC more or less saan ito malabot ini ang herd immunity by December most probably malabot sa amon hadol sunod sa kay City Administrator M ang kay Mayor Bing sa kay Vice Mayor LC report sa atong mga doctors sa EOC kasi before the year ends malapot naton aton gina-target nga herd immunity number. So precisely ginahinyo tagid ang mga barangay officials kinaliwat-liwat nato ni. Tapos nahimo sige-sigihon nila
sigon, porsigido ang ila information kag education drive sa ila barangay. Kay sila man yang makalapot sang ila ka barangayan. Kita makalibot kita pero one at a time. Pero kung ang tanan ng barangay officials, headed by our purong barangay, subong abin maulag sila tanan, din subong malapot nila man tanan. Kung ulat pa lang nila may diriya sa central office ng syudad, dugan. We cannot multiplicate ourselves instantaneously or even ever. Mga bait na palihog natin mga barangay officials. Kaya doon po kamo, salamat sa inyo, Action Art, sa inyo radio broadcast. You are an indispensable partner sa sining mga programa naton sa Tonikayang Lawas, Seguridad sa atong kabuhi. So, palihog, tugutin niyo kung ayoon kamo na kung pwede mo sige-sige naman nga sa announcement. Okay, sir. Anyway, salamat gid maipasa lang ko na karon sa imo nga kun diin nga lugar bla kay may nagpadala sang chat dire somewhere dira sa Helvetia galing hambal niya. Anyway, ipasa ko lang na sa imo karon counselor. Ay, nautod siya. Alas 9:08 na. Okay, Al Octava, kag ana si Sir, salamat gi sa time. May ipasa lang ko na karon sa imo nga info nga mo ning ginpalabot sa akon diha. Party sa tong Dumay Bulo Banda bla sa last Saturday. Sulit, Action Art, no? Kamo, partners namon, indispensable. So, kabay nga inyong mga radio broadcast, sige-sigihon nyo, that will constitute as a writ of injunction kung sa korte pa. Hindi na enjoin ba na? Hindi na tulod. Kung pwede lang pilito na ang atong mga barangay officials na sige-sigihon nilang education kag information drive sa barangay para mabakunahan ang aton mga tumuluyo. Sige. On that note, Councilor, salamat gid. Good morning. Good morning. Thank you. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Salamat, gid. Action Hotline! Ara na, klaro na, may kaginaktuhan. Basta ha, promise, sundon nyo dara sa SM, mga ambal ang commitment nyo nga, siguraduhon gid nga, kung magpabakuna, alaw pa sudlon, pero kung ang regulasyon gid dapat ipatumad dira. No, hindi pwede dali-dali. Ngay rason lang way mabantay sa balay dalon dira ang timako mo ginastroller pang bata dalon mo sulod sa mo. Man at the end of the day hindi na ni madala sa binasulay kung magtaas naman ang kaso taka magbalik kita sa mas mataas nga alert level, no? Sino karon ang basulon tanabi? Alangan man ding ang iba lang nga pasaway pila ka porsyento lang yan tapos ang apektado, hindi lang niya kamumo kung ninali, balaway ito ginapangayo, tanan ni kita mga tubang sang konsekwensya, tikabay pa, no? Kag, ang panawagan gani isang, picture nga na batong, Jesus, grabe yung may ara, student ka may gamay, pedo, way gani galakat ko ron nito mo. Ginaduso-duso iya sa mga parents, kalagaw-lagaw, kagululantaw man ang kabataan, enjoy man tani Sinobing di luyag siya naman. Galing kay Ti, kung magbalik ang problema nga dako, tanan kita galing ang dalahig. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon ra
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Action Radio.